Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag Negros Occidental, mangin kaupod ta si Adrian Prieto. Si Adrian? Maraming salamat ka puso, Jers. Samtang makapuso sa Negros Occidental, truck driver nasapwan nga patay sa bahis ng Carlota City. Biktima ginapahayag kaupod sang isa pa ka driver nga nasapwan patay sa bahay naman sa Talisay. Nakatutok, Eileen Pedreso. Pila ka oras matapos masapwan sa Barangay Zone 15, Talisay City, Negros Occidental, ang truck driver na si Marjun Bandala, Huwebes ng aga. Nasapwan man sa Barangay Hagimit sa Carlota City si Armando Sipocado Jr. Nakitaan ang bangkay sang lalaki sa sulod mismo sang truck na may karga nga construction supply. Sunod sa Carlota City Police, may igo sang bala sa ulo, kagliog ang biktima. Likod ng passenger na hapak ng iyang body. May mga damage sa bones sa dalawa. May mga recoveries kami sa officials ng caliber 45. Sa ginpatgayon nga koordinasyon sa Carlota City Police sa Talisay City Police, nakumpirma nga obdanay sa trabaho ang duha ka mga biktima. So na-confirm ta nga obdanay ang si Marjun, victim diri sa Talisay, kag ang si Armando nga victim dito sa Carlota. Ang victim diri sa Carlota ay ang victim dito sa Talisay sa upod. Nagagwa sa investigasyon nga natala na magbiyahe pa Manila ang truck. Ginapahayag nga nadula ang dalang kwarta sa duha ka mga driver. Padayon pa nga ginapadalman ang motibo sa pagpatay sa duha ka mga biktima, lakip na ang pagkadula sa ilang kwarta. May natumod naman nga person of interest ang kapulisan. Meron na kami nga isang nakuha na person of interest kasi accordingly, before mangyari yung lahat ng yun is magkakasama sila. In fact, yun nga, hindi masyadong iba sa kanila yung kasama nila. Upod Caruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.